Online sa hotline. Pero joining us this morning diri sa aton nga pagpanglagad, we have Attorney Katrina Kanya, ang election officer sa Bacolod City Comelec. Attorney, how are you? Good morning, Action Art. May aga man sa tuntag wala mati sa programa. Salamat. Ma'am, subong balik na kamuya sa aton regular listening nga voters registration. Yes, sa subong, no, after nga suspend nato ng aton nga registration 3 days para mag-giveaway anay sa aton nga ERB. Nag-resume today ang aton nga voter registration diri sa aton opisina. Damo man ma'am sumong kadto kay daw masaming ulan kun hapon. Yes, sa subong usually basta aga pa na damo kita nagapila or damo kita nagatemprano pagidman kadto para magparehistro. Mas maayo man kay ti kung mag-uruadlaw kag especially kung maghapon medyo madamol-damol ang atong ulan. Pag tinabaluan man naton nga basta gani mag-ulan ang aton nga opisina nagabaha man. Or kung hindi man gid siya magbaha, may nagapundog gid nga tubig. No? Gani man. Pero by the way ma'am, ano ang latest update sa patigayon ninyong ERB hearing? May mga wala na approve, pila so far ang natigayon nga na approve out of 16,000 to siya ma'am, no? Actually, may nahimo siya nung 18,000 sobra because nga may ara kita 2,044 bala nga mga applicants naton nga supposedly previews pa tong ERB o galing kay tungod nga wala nagabot ang results ng verification from the national list naton na ulihi. Wala na siya naton na tackle during the previous nga ERB sa April, so nadala na siya naton sa subong. And ang aton nga ERB is until pa tomorrow, nagapatigayon pa kita gihapon no, kalabanan sila nagkapangpirma naman lang kita no members ng aton nga mga ERB. So tomorrow or by Saturday dira kita makapagwa sang actual gid naton nga mga consolidate nga mga applications naton including na dira kung pila gid na ang total registered voters naton as of July 15 naton nga ERB. So may mga wala ma-approve. Yes, may ada kita 50s, mga 61 naton ka mga applicants, yes, nga wala na or gin-disapprove sa aton nga ERB. May ara kita dira nga mga ginpatawag no, mga pulo or 11 kabilog kag ginpatawag naton sa ERB. Ang reasons na during ocular inspection wala sila naton nakita sa sa ilang mga gin-declare nga mga residensya nila and ginpadalaan sila nato notice nga mag-appear before the ERB pero no duha lang ang nag-appear sa aton no. And then ang iban sina dira may mga nakita naton after sang verification results na from the national list, nakita naton nga may mga double sila nga mga registration. Ang iban diri man lang sa aton may ara sila nga mga deactivated kung kaisan di naton makita gid dayon kay tungod nga ang mga putante naton no, for example ang mga kababainhan bala no naga-declare sila sa mga married name nila tapos ang ilagali nga registration diri sa aton nga existing is single pa. Or ang iba nagadala sa mga partner nila no nga hindi man sila kasado, so na kung kaisa dara naga error or hindi naton makita ilang man nga mga ngalan, but because sa aton nga verification from the national list kay hindi lang na itungod ngalan, dala na dira ang fingerprint no, fingerprints ang aton nga mga registered voters naton, so may matching nga kakatabo dira makita naton. And during ERB ginatawagan man na sila naton ang iban sa ila wala man nag-appear sa aton nga hearing, and ang iban sila dira man no nga gin-disapprove man naton wala nila na declare nga may mga existing sila gali nga mga overseas nga registration records. Okay. So hindi magali siya kuana no, do ka dako nga problema daw ay lang matalupang dan kag iban guro hindi naging honest mo nga nagdulubli ang record nila Yes, correct no, Action Art no, kay kung kaisa ang iban no kakalipat nga may nakagwa sila gali kag nakaparehistro sila, ang iban man daw mauman no nga kung ginapamangkot naton nakaparehistro ka, so ang ila nga paminsaron ang ila nga pag-insyende is nakaparehistro sa may Bacolod no. So pero ang actually ang ginapamangkot naton is kung nakaagi na sila rehistro kung nakaalibutan. Ang ibante hindi man siguro no intention gid nga binutig hindi nila pag i-declare ang ilang mga registration. Ang iban siguro dala lang sa lipata.
I see. So ining mga ining mga gin-disapprove, do they have chance nga mag pa-register liwat? Yes, pwede gid sila Mm, maka-register kay ongoing pa man ang aton nga registration. okay. I-file lang nila ang correct no nga type of application. Mhm. Kay ti pareha sila no, nag-apply diri sila sa aton new. Pero ti may mga existing sila gali nga mga record sa ibang nga lugar. So Mhm. dapat supposedly ang ilang applyan is application for transfer. Okay. Amo na ang mga na-miss gali nga way ma-proseso. Yes, Aha. gin-disapprove naton. Kay amo man gyapon ang gwa kung padayunon naton, ultimately Madula magpagwa gyapon. naman ang Mhm. aton nga national no, nga asang list no, verified list naman through the automated fingerprint information system naton, Mhm. magwa man na gihapon ang ilang record nga double, di man sila gihapon makaboto sa eleksyon. Correct, correct. Ma'am, kundi until September, bali may saan ni ang last na lang ni siya ang next ninyo nga ARB hearing sa sunod nga mga voters application? No, may ara pa kita patigayunon pa isa nga ERB hearing sa October. So October. that will Mhm. yes, October. That will cover naman applications filed from July 1 until September 30. Okay. So sa October na naiyapati kayo nun. Yes, October. Sige. So anyway, siling ko nagligad to ang kumilik man isa sa mga talatapan ini nga ti daw grabe bla no ang pilaman ka mga pressure especially sa chairman nyo. In fact, nakita ko diri may mga ginpadala nga statement of support ang inyong man grupo sa kay kumilik chairman. Grabe man nga kuano challenge sa inyong part attorney no. Well, amo na gani no ang ginhambal man sa ngaton nga Comelec chairman naton si Chairman Garcia. Mm. Ngati kami no sa Comelec Mm. padayon nga magaobra kag magapreparar para sa aton nga election and Mm. we cannot allow man sang mga disruptions no sang mga issues nga ginabato sa Comelec nga Mhm. mangin hindrance man no sa aton man nga obra kita diri sa Comelec magapadayon gid nga mag-ubra kag magserbisyo. Yes. Ma'am, by the way, kundi part sa mga preparasyon is the delivery sa mga kinanglanon ta. Although next pa man ni sa 2025, pero expectedly may mga new materials nga mag-aalabot sa aton diri within this year, yeah? Oh, yes, mi ara kita no, ang una gid no nga ang aton man nga ginatan-aw kag ginapaabot man naton kay because nga bag-o balang aton nga machine nga pagagamiton Mhm. Mhm. sa eleksyon, yara nga ina nga mga machines ina may ipadala ina sa aton diri no or sa bilog nga Pilipinas man na may ginapadala na nga machine Mhm. kagagod nga para maka-conduct man kita sang voters education no manaog kita sa barangay upod ang Mm. machine nga ina para matilawan man kag matan-aw man sang aton man nga mga botante kung paano na siya mag-work ang ina nga Mm. bag-o nga machine nga pagagamiton para sa 2025 naton nga So eleksyon. bali do ang So, guya no may dry run katulad sa una gali nga do actual gid. yes, nga may actual. Mm. So may mga patigayonon kita nga mga gina-cluster naton no ang mga Okay. barangays and then miara kita sa mall man nga patigayonon kag sa Mhm. mga dalagko nga mga universities diri sa Bacolod. Although ina no na ara sa plano pero ang formal naton nga communication kay because nga wala pa gid ang exact date kung pila ka bilog machines ang mapadala sa aton diri Mhm. hindi ta pa man ma-finalize kag ma-announce. Yes, correct, correct. Anyway, naintindihan nato na. Anyway, ang NIR, kundi nagligad to, ano man, may regional director na kita sa Kumilik niya, ma'am nga ato, no? May ara gin-designate nga Okay. acting nga regional director naton ang aton Mhm. nga acting nga regional director si Director Castellano for the NIR. Mhm. Si Director Castellano is the acting no regional no, siya ang assistant no regional director sa Region 7 nga Mm. acting no prior sang iya nga designation diri sa aton as the acting regional director for NIR. So, bali ato pa ni Siega Duty sa Region 7, Subong. Diri na siya no sa iyan na siya ang nag-assume na sila sang July Okay. sa ilang nga position as or designation as the acting regional Regional. director naton. So Aha. usually ang ilang
ano ang ilang meeting gid no sa aton or ang temporary nung office no naga-occupy man sila dito sa Dumaguete. Ato siya sa Dumaguete, gali isubong. Yes, kay wala pa man gid no naka-establish isang Established, correct. office no sang regional Mhm. office for the NIR. So temporarily ang iyang ang office is ara sa Dumaguete sa the way I understand it ara man sa provincial office ng Office. Negros Oriental. Why pa kamo ya Ma'am Chance na naka-meeting kamo para sa NIR? Why pa na yan, no? Actually may ara kita supposedly tani nga schedule yesterday nga meeting Mm. si Acting Director Casaliano Mhm. supposedly magakadto diri sa aton no sa diri sa Negros Occidental I see. agud Mhm. mag-meet man sa mga election officers naton no, sa Mhm. bilog nga probinsya. O galing kay na postpone ina siya because ini naman sang nag-meeting sila no dito sa Manila regarding na sa development naman sa mga accusations naman nga Gani haboy man. against the COMELEC chairman. Sige, kami nagamuylo gid kag nagasuporta sa inyo hopefully bilang inyo ka partner ma-maintain niya sa Bacolod City ang integrity kag ang pagpasiguro sa COMELEC sa matinlo kag honest nga election. Salamat gid attorney for the time. Good luck dira sa inyo. Salamat kag madamo man nga salamat always sa suporta. Mm. Salamat gid ma'am. God bless. Okay na to ya. Hindi na lang sa pagbalik kaya ano kinautod na timing gid no. Jutay na lang nga ginutlo na bilin sa to.